Sa Good Vibes, sa Talisay City, mga street cleaners na nagaguyod sa kariton para mas-segregate na nga daan ang mga basura. Ang mga waste workers naman kung nagapang-ukay sa basura, ginhatagan sa e-bike bilang mobile junk shop. Yaring report ni Romeo Subaldo. Kung lang tawon mo sa layo, pwede mo masalaan nga nagabaligya sang sorbetes, ini mga kababaihan nga nagaguyod sang kariton nga may mga disenyo. Ini sila mga street cleaners ng Talisay City. Ang mga unod sang kariton, mga basurahan kag sako para sa pagpain sa mga plastik, botelya, kaglaya nga dahon nga mga sagbot. Si Alma Okyas, 12 na katuig nga street cleaner sa Talisay. Sang una kuno ginasamo-samo lang ang tanan nga sahi sang basura sa ilang nga pagpanilig. Karon, ginapain na ini nila kag ginabutang sa material recovery facility. Sa sinikuno nga pamaagi, mas mahapos ang inatrabaho kay man tupad lang nila ang bulutangan sa basura kung may ginaguyod sila nga kariton. Sa una to, manilig, ang mugin na sir. Nang ang basura, ibutang ng tanan sa basurahan. Tingob tanan, samo, plastic man o botelya, dahon. Oo. Pero subong niya kami ari na niyo. Dogin na ano na nga i-segregate ang mga ano. Segregate na nga daan antes Ula sa basurahan. napain-pain na tanan. Oo. Pay kung dahon lang. Makita mo botelya, isulod mo di ang botelya sa sako. November last year sa nagsugod sila seminar sa San Carlos City kag sa Peace Pond Plastic Project sa Binalbagan. Istorya nanday Dona Gardose kag Amilita Malakad sang una nagakasalaan pa sila gani kuno nga manog ice cream. Baligya kami ice cream. Pero sir sa bala kami nila, baligya kami ice cream. Sanday Anthony Lotrago, Rubilin Pertes kag Joseph Halyurina naman, mga waste worker o kung ang ginatawag naton nga nagapangalkal sa basura sa dump site, sila mismo saksi sa nagadamo nga basura nga wala masegregate, gani mano-mano ang ilang pag-ukay sa basura. Diri sila abi nagapangabuhi sa basura. Ay, syempre, sir, kung dito, ang tanan nga baho, mano, gidya namon, niya mo. Haklo mo gid. Haklo, gidya namon. Kaya syempre, ukayon pa na to namon, sir, kag isa-isaon, di syempre, maikap gina namon ang basura nila nga mga dunot na gid. Pero kung sa barangay na lang namon, sir, ang gin-segregate na lang gid nila, amo na, sir, ang amon nga kwao na lang. Hindi na siya, sir, sang ano nga baho gid. Subong, may ginadala na sila nga e-bike nga may kalargahan sang basura. Imbis nga maghulat sa dump site, makakadto na sila sa mga barangay kag didto mamakal sa mapuslan pa nga mga basura. Do kasubong lang sang mobile junk shop ang ila ginadala. Nangin posible ini sa bulig sang Wow Wala Usik nga kampanya sang Philippine Reef and Rainforest Conservation Foundation. Sunod sa kay Princess Balaan sa PPRCFI, ini ang ila pamaagi agud sa pagpanilo pa lang sa plaza sang syudad, ginasugura na ang waste segregation pati na sa kabarangayan kag para ipakita nga lalaki man o kun babayi pwede magpanilig o kun mag-drive, palarehos lang. So, sila na, gina-introduce na gid ang genderlands nga makaya both bayi and laki, which ang goal sa project is integrate na siya sa city. Okay. Nga, hindi lang gid dapat babayi ang kapanilhig because it's the norm. So, mobra na siya kalaki kag bayi. Hindi lang dahil lalaki lang ang gapanghapat, kay makaya man ka babayi. But at the same time, ang innovations namon, gin-mind gid namon nga, hindi lang gender ang ginalantaw ta, of course, the age man, wala inclusivity sa tanan. Si Tatay Joseph, nagaayo sa mga pamalay nga kuntani ang tagsa-tagsa ang mag-practice na sang waste segregation sa balay pa lang mismo. Magluwas nga makaganar pa ang tagbalay sa pagbaligya sa mga mapuslan nga basura, mangin mahapos man ang pag-dispose ni sa dump site. Ang buligan kami sa mga household ba sir? Kung ano na ito manong pa. Segregate nilang ilang basura para nga ibaligyan na lang nila sa amon ng mapuslan. Ang di mapuslan mo lang makon sa Balik sa dump site. Sa landfill tumugbukas na. Partners ang Wawala Usik ang lokal kapanguluan sa Talisay City, PEMO, TUP Visayas, KAMSU, kag Senro sa sininga kampanya nga mapalapnag sa tagsa kapanimalay ang importansya sa pagbahin-bahin sang mga basura.